Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 16 na, bulan sang Oktobre, tuig 2020. Uy, 70 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na. 77 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton daydayon para karon nga adlaw. May bag-o nga mando ehekutibo si Mayor Bing Leonardia. Executive Order number 67. Ano ini? Ang kaundan sa among mando ehekutibo. Mando nga nagatugot na sa mga nagabiyahe sa pagsulod sa Bacolod. Pasahero ka man, halin sa airport, halin sa mga seaport, pwede na magsulod sa Bacolod sa dalom sang General Community Quarantine alin Oktobre 1 tubtob 31. Amo ini ang bag-o nga ginlagdaan ni Mayor Bing Leonardia. Pero may ara kita jutay nga problema bangod magasapol pa ang mga operator sang mga paskrap naton nga ano ang hambalan? Hambalan kon bala mabalik biyahe, nagaduso sila nga kon mahimo pasakaan ang plete. Amo ini karon ang ginahulat kon anano ang mangin desisyon. Panugutan bala ini nga pasakaan ang plete. Ang rason niya sang nagapanag-iya sining mga sakayan dagat nga ti 50% lang abi edoso ang 50% nga pasahero. Ginalantaw guro sa nagapanag-iya sining mga salakyan sa kadagatan nga basi idihado sila. May mga ginabayran sila, may crew sila, may maintenance sila, may gatong sila, kag iban pa. Siguro ginasuma-suma nila nga kon hindi sila magpasaka plite, base kon uyang lang ang ila biyahe, kag pierde pa sila. Kabudlay mga negosyo ka mo, nga pierde. Di ko mga negosyo ka mo lang nga pierde, paimunong ka lang sa banga. So, amo ini ang ginahambalan subong sa mga operator. Ang mando ehekutibo areglado na. Pwede na makasulod, makabiyahe sa Bacolod Silay Airport, makabiyahe sa diyan man nga Pantalan, Bridcoman o kon Banago. Pero ang question, pwede bala ayo sang mga operator nga pwede mapasakaan ang plitihan? Agod, makabawi-bawi man sila. Ba't tani kung iarang ka nga 75% ang pwede nga ikarga sa among mga vapor de pasahero, kay pwede sir, daw medyo madulo disponihan pa. Siguro ginatun-an nila nga kung 50% laban sa pierde. Amo na nga hulaton ta kung ano ang mga desisyon sining mga operator, mga tagiya sang paskrap kung bala balik biyahe. Basta ang ila sini ginaduso nga kung mahimo sakaan ang plitihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman,
first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Daw medyo nabuhi ang paglaom sa mga worker, mga empleyado. Enjoy sila sa mando sang dole. Suno sa dole, hindi na pagpaisulon o kon may exemption ang anuman nga kompanya sa paghatag sang 13th month pay sa mga empleyado. Daw maayong balita. Ang mga grupo sang labor daw enjoy sila. Kay suno kay Labor Secretary Silvestre Villo III, ang ahensya magapagwa sang mando karon nga adlaw, Biyernes, angot sa pag-release sang among benepisyo. Kay nagligad to medyo may jutay nga pagsalangisag. Kay ginpalayag sadto ni Villo ang implementing rules and regulations sang laye nga naga-exempt sa mga distress company sa paghatag sang benepisyo. Amo tong may jutay dulo debate, may jutay nga pag-alang-alang, daw medyo nabutang sa ital-ital ang mga empleyado. Amo to nga daw medyo gapangasubo sila. Nya base kung hindi kami kabaton benepisyo. Pero ginligwat ini ni Villo. Suno kay Villo, nasaad sa laye nga ang mga empleyado ang dapat makabaton sang 13th month pay sa adlaw o kon antes sang Disyembre 24. Daw medyo masanag-sanag ang Disyembre nyo. May COVID-19 lang, pero daw ang inyo benepisyo daw mabaton gininyo. Pero may ikog pa. Ginikuga ni Villo. Nagapangayo sang permiso ang duli sa Finance Department nga buligan ang mga micro kag small enterprises nga ihatag ang 13th month pay sa mga empleyado paagi sa government subsidy o kon loan. Kaya mo ni, kaya kung hindi makasarang kaning manggagmay, posible basi kung buligan sa gobyerno o kon ilon na lang, no? Amo na. Pero ang mga empleyado kada medyo estable pa, kag nagatrabaho sa gobyerno kaman o kung pribado, silang sang dole hatagi kamo 13th month pay. So, mga empleyado, happy sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 54 na DTX 500. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer. Lasay 55 na. May mga pila ka reaksyon ng aton pumuluyo kag subong sabat sang departamento sang ikayong lawas. Kay man ginalantaw na. Ihimpluan to ang Bacolod. Nobyembre, kung kaluyan sa mahal nga Dios, basi manao kita sa pinakanubo ang Modified General Community Quarantine. Balik ang mga salakyan, di pasahero nga salakyan, taxi, tricycle, abrihan ang pipila ka mga tourist spot, abrihan ang pipila ka mga hotel, mga restaurant, bar, kag iban pa. Medyo kon kaluyan pa isulon ang korpyo, alas 12 tubto alas 4. Amo ini. Di suno sa departamento sang ikayong lawas, kon pamatian ta, si Maria Rosario Berhere, sila niya kaintindi ako nga ang tanan nataan na, katalaka na, kapoy na sa pandemic, natakan na sa kwarentina. Nya, pero hindi ini ang rason na i-abandon naton ang minimum health standard batok sa COVID-19. Nya kabalo ko, natakan na kabutanan, takan ka na nga hala, kwarentina ka, hala adlaw-adlaw, may mga protokol, halos adlaw-adlaw, galakat ka sa dalan, daw galakat ka sa bulan, may face mask ka, may face shield ka, kag iban pa. Daw hindi ka nakaginawa. Imbes nga daw gahalong ka sa kagaw, daw mabugtuan ka ginawa. May tabon. May tabon ilong mo. May tabon baba mo. May tabon guya mo. Matya ko doon, gapunga-punga ka na. Doon hindi ka mapatay sa COVID, doon mapatay ka sa sufocate ka. Di ano mo na, kaya amo na ang pandam. Di siling di birhere, niya hindi talaga pag bayaan ang kinaandan nga gawi ang paggalong. Dapat hindi kita malipat sa mga protokol bangod hindi naton makita ang kagaw. Basi baliputon kita sa kagaw, maggalog kita, basi madisgrasya kita, kag magbalik kita sa uno. Nahusto man. Pero para sa akon, alos at tanang nga tao na kaintindi na. Sang tanan nga ginadumili, magwa sa may face mask na siya, may face shield na siya. Magluwa sa mga ritubado nga iban eh. Pero makita mo sa downtown na sa mga mall tanan-tanan, na nagatuman man. No? Tiyan mo ina nga makatalaka tuod. Pero sundon talang anay makadali ah. Basi kon sa bulan sa Nobyembre kag Disyembre mag-iskirda naman sa COVID-19, everybody happy. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor Ligas. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Penaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabot. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Radio Philippine Standard Time, las 7:03, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D.